Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Las 6:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Enero 27, 2020. Makita live sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Mabatian man o kumisita man sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Pila ka mga nag-viral sa Dinagsa Festival sa Cadiz, nag-public apology. 15 anyos nga babae sa Banwasang Kawayan nagpositibo sa paghimulos. Sa balita nasyonal, 11 ka mga persona ginpaidalom sa investigasyon sa posible novel coronavirus infection. Impact assessment sa pag-terminate sa VFA ginapatunan. Kag sa atong balita international, napatay sa virus sa China nagsaka pa sa piyak sa massive lockdown. Sa sports, balita NBA teams kag mga Pinoy naghatag sang tribute sa nagtaliwan nga si Kobe Bryant. Kag sa atong balita entertainment, dead mahanay na day Joshua Garcia kag Julia Barriato nag-viral sa social media. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports. First portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli.
Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Sa aksyon! Lasay sa Otso Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Nag-public apology ang tatlo ka mga persona nga nag-viral sa videos naglitrato sa social media kadungan sa selebrasyon sang Dinagsa Festival sa syudad sang Cadiz sadtong Sabado nga adlaw Enero 25. Nagkadto sa opisina ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante subong adlaw Lunes Sunday John Ray Abela alias Wilma Bomba 20 anyos ag Stephen Mati 19 anyos lunsay nagapuyo sa syudad sang Silay. Kaupo din sa pakababae nga nagpatawag lang kay alias Inday. Agad porma nga nagpangayo sang pasaylo sila na himo nga pagbinastos sa selebrasyon sang syudad. Ginako sang tatlong ilang sila kag nagpangayo man sang pasaylo sa mga organizers, empleyado sang syudad. Hag iban pa lakip na ang promisa gayud di na pagsuliton ang kaangay nga hitabo. Sa piyak sang public apology, nagbayad sang tag 3,000 pesos ang tatlo tungod sa gindapas nga ordinansa sang syudad angot sa pagbinastos sa pampubliko nga lugar. Kabahin man sila pinalidad ang mga religious work kang isang pagsimba hag pagpalapta sang maayong nga buhat ni Senior Santo Niño. Ang community work nila is masimba sila and ma-spread some good news sa Santo Niño. But more on religious work, religious aspect sa atong celebration. Nabatian si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Ginpanawagan ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. sa sanggunang panlungsod sang syudad nga liwat o sisaon ang kaundan sang ordinansa nga nagadumili sa mga binastos nga gawi kag mensahe sa placards kag tun-an kung ano ang mahimo para maproteheran ang interes ng Dinagsa Festival sa cultural man o kon religious nga aktibidad. Ini ang press statement sang alkalde nga ginpadala sa Aksyon Radio Bacolod matapos magsugilanon sa iya sa mayor's office ang tatlo ka mga persona nga pila lamang sa likod sang videos kag litrato nga nag-viral sa social media. Liwat ginpanumdum ni Escalante sa publiko nga wala nila ginatolerar ang anuman nga bagay nga makapaguba sa maayong nga imahen sang syudad. Base sa nag-viral nga video kag litrato, makit-an ang duwa ka mga pamatanon nga nagasaot sang binastos kag masobra na pulo pa kaiban ang nagauyat sang placards nga may binastos man nga mga tinaga. Ini ang natabo sa highlights sang festival sa tung Domingo sa diin naglambot sang kapintunga sa milyon ang mga bisita. Ginmanduan naman ni NOCO Director Colonel Romeo Valero si Cadiz City PNP Chief Lieutenant Colonel Robert Mansueto nga ipaidalom sa drug test ang mga personang involbado sa nag-viral nga pictures kag videos nga nagabitbit sang placards nga may binastos nga tinaga. Hag pila pa ka mga persona nga nagsaot kag nag-uba sa selebrasyon sang Dinagsa Festival. Sulod kay Valero siniyang agud makasigurado nga wala sila naga-intra sa illegal nga droga. Sunod pa sa NOCO Director magaserbi kuntaning ini nga stern warning sa iban nga membro sang LGBTQ+ community agud hindi na maliwat ang kaangay nga hitabo. Wala sang klase ang Ramon Torres National High School sa syudad sang Bago matapos makabaton sang bomb threat las 8:30 sang aga Enero 27. Suno kay Major John Joel Batus-Batusan, ang hepe sang Bago City PNP, nakabaton sa mensahe ang isa ka teacher nga si Mrs. Maria Agudaw pagi sa messenger gikan sa isa ka fake account kabangdanan nga ginpahibalo niya ang principal nga si Mrs. Junaida Gasendo. Sang bulutuan, rason nga ginhingagaw pagwa mga estudyante kag nagtawag sang otoridad. Sunod kay Batus-Batusan, nagpangabay sila sa Philippine Coast Guard sang K9 unit kag insecure ang area. Nagnegatibo o kung wala sang bomba sa palibot sang lugar.
Sa dugang pa nga balita lokal, nagpositibo nga ginhimuslan ng 15 anyos nga menor de edad nga babae sa Banwasang Kawayan. Hiniman ang base sa ginpatigan nga medical examination sa biktima. Sunod kay Major Lowell galing ginawang happy sa Kawayan PNP. Base sa resulta sa ginpatigayon nga test, nakaangkon na inisang kapilasan sa iya kinatawo. Sunod kay galing ganaw na tabong insidente mga alas 2 sa kagahon Nero 25 sa may sitio sa Barangay Poblasyon sa Banwasang Kawayan. Sinisyang nga investigasyon upod sa biktima ang suspect nga si Jomari Caniedo Hupodman. Ang pila nila ka mga barkada nga nagainom sa makahulubog nga limnon. Base sa panaysayon sang biktima, nagupod siya kay Caniedo agud magpangihi. Apang gindala siya ni Caniedo sa katubuhan. Hag dito natabo ang paghimulos. Nakabaton sa report ng kapulisan nga na-missing ang biktima kag sangin pangita. Nakitaan nga nagahilibion kag wala na sang pang idalom nga panapton. Gina-identify sang biktimang suspect rason nga naaresto sang kapulisan kag ginakop man ni Caniedo nga ginpasulod siniya inya tudlo sa kinatawo sang biktima. May mga barkada ini siya nga mga laki. Nung inom, atong biktima, ayaw ito sa barkada yung laki ng siya kay sa atong sa Banwas Kawayan, damo kitang si Arderico dito sa Quintana sa may unanayon, may tubo. Ubog kayo, mimong. Dapat yan ang happy sang Kawayan na PNP Major Lowell galing ganaw. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag ni Reginald Hodieres, ang Senior Trade and Industry Development Specialist sang DTI Negros Occidental, nga jutay ang supply sang N95 mask sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Hodieres, damlag lang nagpatigay ng inatatapan sang inspeksyon sa 18 ka mga butika sa syudad, kay isa lamang ka butika ang may available nga N95 mask nga nagabalor sang 120 pesos ang kada isa. Ginpatag ni Hodieres ang inspection ang ginpatigayon may kang tanan sa paglupok sa Bulkan Taal. Sa kay Hodieres, ila pa ginahulat ang direktiba gikan sa DTI Region 6 o sa Central Office angot sa inspeksyon sa mga butika sa mga face mask sa syudad bangod wala ini nalakip sa ila regular inspection bangod sa paandam sang coronavirus. Una nga nanawagan ang hanay sa mga negosyante sa Bacolod sa DTI kag lokal nga panguluhan sa Bacolod nga i-check ang presyo sa mga face mask sa syudad kasunod sang outbreak sang coronavirus sa iban nga pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippine Standard Time, simo pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify. O gali ang pag-inom sang DTX 500, bangon ang DTX 500 ang nagatino sa imo nga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga taya. Ini man nagabulig panubos nimo blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
at huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Last 6:19 Action Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginkompirmar sa Department of Health o na DOH kami kapin sa 11 ka mga persona nga ginpaidalom sa investigasyon ang sa ginasuspect sa novel coronavirus related sa Pilipinas. Suno kay DOH Secretary Francisco Duque III, ang 11 ka mga personang tanan mga dumuluong kagyara sa hospital sa Metro Manila sa diin may duwang naka-confine, isa sa Mimaropa, isa sa Northern Mindanao, 3 sa Western Visayas, isa sa Eastern Visayas, kag 3 naman sa Central Visayas. Gigklaro sang tigdikom nga sa piyak nga may 11 kay ginaimbestigahan apang wala pa sang nakompirmar nga kaso sang virus sa Pilipinas. Suno kay Duque ang 11 ang mayara sang history sa pagbiyahe sa syudad sang Wuhan sa pungsod China. Ang syudad sang Wuhan ang nakabig sa karon nga ground zero tungod sang outbreak. Samtang ginpahayag man ni Duque nga nagahulat pa sila sang resulta sa gin-examine nga example or sample sa 11 ka mga persona sang Research Institute for Tropical Medicine nakon RITM. Ginapatunan sa karon sa Malacanang ang mahimo epekto sa termination sa Visiting Forces Agreement o kon VFA sa tungo sa Pilipinas kag Estados Unidos. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, may panibagong nga direktiba nga ginpapanahog sa diin ginpalapad pa ang pagtuon nga ginalakipan sa preliminary impact assessment sa tion nga i-terminate ang VFA. Ginatag ni Guevara nga hindi makabig nga legal nga basihan ang pandam ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-terminate ang VFA tungod sa report nga kanselasyon sa US visa ni Senator Ronald De La Rosa. Dugang sa Chief Justice, kinahanglan sa proper procedure ang tanan tungod kung basihan ang desisyon sa Presidente, makonsiderar ini nga illegal kag pamulitika. Plano ni Guevara nga pangabayon ng Cabinet Clusters in Justice, Security and Peace agod mag-convene kag istoryahan ang nasambit nga issue. Sa ibang nga balita national, nagmando si PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboas sa tanan nga police unit commanders nga strikto nga ipatuman ang mga pulisa para mapauntata ang mga illegal nga aktibidad kang isang illegal nga panahon. Suno kay Gamboang one strike policy ang mga apply sa tanan nga police unit commanders nga mapaslawan nga mapauntata ang mga illegal activities. Suno kay PNP spokesman Police Brigadier General Bernard Banaca, iga-intensify sa nga pulisan ng kampanya batok sa illegal gambling sa masunod nga 7 ka bulan. Ginpathang ni Banak nga antes gina-relieve ang mga police official, gina-evaluate sang PNP ang ilang overall performance. Ikapito ang pungsod Pilipinas sa ginakabig nga most attacked countries ng cyber threat sa ikaapat nga quarter sang 2019. Base sa data nga gin-release ng cybersecurity firm nga Kaspersky, may kabilugan nga 3.9 ka milyon nga web threats
ang nadiscover sa mga computer sa nga Kaspersky user sa Pilipinas halin Oktubre tubtob Disyembre tuig 2019 o kung makatumbas nga 31.6%. Base sa datos, nanguna ang Nepal nga may 37.7%, kaginsundan sa Algeria nga may 37.4%, Albania nga may 37.3%, kag Belarus nga may 35%, subong man ang Moldova nga may 33.4%, kag ang Tunisia nga may 33.4%. Ang Pilipinas amo naman ay katatlo sa most attacked country sa Southeast Asia sa sulod sang siyam kabunan sang 2019 sa bahin sang Android mobile malware. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Balita, una sa aksyon.
Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:27. Kag sa detalya sa aton mga nagapangunang nga balita international, naglambot na sa 80 ang patay kag may ginatos ka panibag-o na record nga infected sa novel coronavirus related sa pungsod China. Inisapyak sang gidpatuman nga massive lockdown sa pungsod. Sa lidibo ka mga dumuluong nagatrabaho o kun yara sa ground city sang Wuhan, ang United States kag France ang pila lamang sa madamo nga pungsod nga nagahimo na sang tikang para ma-evacuate ang ila pumuluyo pagi sa eroplano. Bangod sa parayon nga paglaptas ang virus, natalana nga mga kadto agud istoryahan ang krisa sa China, si World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus sa mga opisyal sang pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aton nga sports balita, nagaupo ang mga Pinoy fans sa kasubo sa mga NBA fans sa pagtaliwan ni NBA legend Kobe Bryant. Ngata naton matapos ginapatay sa naghugpaas sa ginasakyan sining helicopter sa California. Upod ginapatay ni Bryant ng 13 anyos nga bata nga babayi kag 7 kaiban pa. Lakip sa nagpalambot sang pakig-unong amo ang Malacanang. Tulad kay presidential spokesman Salazar si Bryant nang masami nga nagabisita sa Pilipinas kag ning palangga sa mga Pinoy fans. Gindumduman sang pila ka mga politiko, atleta, artista lagip na si Manny Pacquiao ang mga kadunggana ni Bryant bilang sa NBA superstar. Samtang naghatag naman sang tribute ang mga NBA team sa nagtaliwan nga basketball legenda. Pila ka mga NBA teams ang nag-usik sang 24 segundo sila nga hampang subungan daw para tagan sang tribute si Bryant nga nagsuksok sang jersey number 24. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, kinaistoryahan sa karon sa social media ang isa ka video nga kung saliin nakuwaan ang pagdedmahanay sang ex-couple nga sa Joshua Garcia kag Julia Barriato. Mas sobra tunga sa milyon na ang views kag comments sa nasambit nga video nga ginbutangan sang titulo nga Joshua Garcia kag Julia Barriato dedma sa isa sa backstage sang Chinese New Year celebration. Makitaan sa video nga una naglakat pa kadto sa backstage si Julia, samtang nagasunod naman si Joshua sa iya. Nagpongko sa bench si Julia apang wala nagtupad sa iya si Joshua ka nagatindog lamang pila ka metro ang kalayon halin man sig napungkuan sang iya nga ex-girlfriend. Pila ka netizens naman ang nagpahayag nga siguro may problema lamang ang duha rason nga wala nagasapakanay. Kaga ginapangabay nga kung tani makayon nilang ila problema tungod sa nanugon sa ila nga pag-abyanay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Enero 27, 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa